Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upots atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippines, Standard Time +5:08. Hoy, sa liwat, mayong hapon, Bacolod. Mayong hapon, Negros Occidental, Negros Oriental. Aton nga mga suki sa tabok sang kadagatan, Isla sang Panay. Welcome, Provinsya sang Guimaras, Iloilo Capiz, Aklan Antique, parts sang Palawan, parts sang Mindanao, Masbate. Liwat kamo namon nga ginaabi-abi, welcome sa inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition. Lunes nga presentation. Petsa 3 ta kita ha. Pasilipat kamo. Anyo sini nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton sini nga news team. Aton sini nga correspondent sa liwat na Manila sini nga pagdulong sa pinaka ulihi labas na tipon nga mga report, mga balita nga inyo mabasahan sa pamantalaan lokal. Buwas una babatian sa pagpangalagad inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition Lunes nga presentation. Opdan kita sa atong sining mga technical partner diri sa Studio A, Master Control. Technical side si Broadcast Engineer Henry Spolgar. Opo diri kay IT Expert JM Baikin. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Siyudad sang Bago, ang puwersa ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinialagad, talos lang temporaryo sa trono ni Loverboy Action Marlon Hinabaya. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa Labilin. 50 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan.
Manaya-naya subong ang lakat sang panahon, waay sang ulan nga aton na eksperyensyahan. Halin sang kagahon, sang aga, sang ugto, tubtob sini nga kahaponanon, kabay pa nga magapadayon, nga mangin maayo ang lakat sang aton sini panahon. Pero basi lipat kamo ang Lakor Band magapadayon sa syudad sa Bacolod. Pero ang ginatawag nga curfew halin alas 8 sang gabi tubtob alas 4 sang kagahon, wala pa ina maprobahan sang syudad. Proposal pagid lamang ina nga i-deliberate pa kag diskusyonan sa sesyon sa sanggunian panlunsod sa syudad sang Bacolod. Silingon, as is lang gihapon ang curfew sa Bacolod. As is lang, last 10 tubtob alas 4 sang kagahon. Damo gidang na wow mali nagligad nga semana. Ang iban nga mga establishmento komersyal nagligad nga semana, Sabado ay temprano pa nagpanira. Las 7 pa lang nagpanira na sila kaysa ila pagpati nga ang curfew take effect alas 8 sang gabi. I-google mura, proposal pa man lang. Tiining proposal nga 8 p.m. to 4 a.m. daw kadako gisinisang epekto sa mga negosyo diri sa syudad sa Bacolod. Kulang taon ta bala. Although nga sa amat-amat naka-take off na kuntani ang dalagan sa negosyo sa syudad sa Bacolod, pero tungod sining panibago nga executive order nga gipirmahan sa syudad sa propose nga 8 p.m. to 4 a.m. nga curfew, dinisigurado bulubalda gamay ang negosyo. Tilay korban nga daan nag-take effect na sang August 1 Ang Iloilo teng ila sini nga korban dia wa ito ya. Ang ilang curfew alas 12 sang kagahon hasta alas 4 sang kagahon. Ang Bacolod medyo nagulo-os-os. Remember si Mr. Frank Carbon sang MBCCI nagpropose adto sa syudad nga kuntani pasaka-sakaon instead sang 10 p.m. himuon nga 12 midnight ang curfew. May pitik sintas sa EO ni Mayor Bing Lunardia ang propose 8 p.m. to 4 a.m. Nawiti lang tawon ta na kay wala pa man sang final say ang syudad. Kati i-diskusyonan pa ina sa sesyon sa sanggunian panunsod base sa Miyerkules. Pero again, ang Lakor Bandia nag-take effect na sa syudad sang Bacolod. Amuman ang dakpanay sang mga motorsiklo nga nagakasanay nga wala sang barriers. Obra ina ka Bacolod Traffic Authority Office Traffic Management Unit under sa liderato ni Police Lieutenant Colonel Loisito Asibutse. Ang Task Force Disiplina, ang pinaka-head diri si retired Police Colonel Silisto Noguana. Ang team leader Migoko Sitaba Yulingo nagpadayo na sa ila sini nga paglibot-libot sa pilakabahin sa syudad angod nga dakpon or if not pwede man lang masaway social distancing kag pagsoksok sang face mask. Kinang lanon tagid niya sa aton nga mga utod nga nagapamati, kinang lanon tagid ni na distansya kita, magasoksok kita sang face mask. Kaya again, suliton ko amo lang ini ang pamaagi nga mabatuan ta ang paglaptas ang COVID-19. Ipinakaulihing nga report, ini nga adlaw, may duwa nga nagpositive sa Barangay 14.
Isa dira, Barangay Kagawad. Sa Estefanía, may 4 naman nga nalatnan sang COVID-19. Tamo ng siling ko, hindi kita mangin complacent. Kaya nagasaka ang biktima sang COVID-19 kon Bacolod ang paghahambalan. Same man ang probinsya sang Negros Occidental. Kita mo nga ito nga mga LGU, may mga pamagi na yan, nga ginahimo. May mga banwa, syudad sa probinsya nga ginadilian ang pagsulod sa mga taga Bacolod sa ila banwa o kung syudad. Tungod gati, hindi mamalipod sa ila, nagsaka ang kaso sa COVID-19, victims diri sa mga syudad sa Bacolod. Tabo may mga disinfection na ginahimo ang pila ka mga banwa kag syudad sa ilang mga facilities like La Carlota City, ang Don Salvador Benedicto Hospital sa La Carlota, temporaryo anay nga gin-lockdown. Nag-disinfect sila matapos nga may isa ka doktor nga nagpamasyar sa ila nga nagpositive sa COVID-19. Sa Sagay, hindi ka bang dali-dali ito kasulod? May mga instrikto sila nga ginapatuman kon health protocol ang paghahambalan. Mansig-mansig dala ng aton nga mga LGU. Himo pamagi para nga hindi man makapenetrate sa ila ang mga carrier or if not, nagpositibo sa COVID-19. Ang isa man sa balita, subong nga matamat lanog ho. Ning parte bala sa problema sa communication, signal, smart globe, do sentro to sa zona ni Presidente Duterte. Nitagaan niya until December na lang ang globe kag smart. Nga sila kayo ha ang inyo serbisyo sa tao. Kaya kung hindi nyo pagkayuhon, kag hindi mangin maayo ang inyo signal, islan ta kamo, kakason ta kamo, ilis ta bag-o, at telecommunication. Isa sa ginaduso sa Presidente, amuli ang dito, Telecommunity Corporation, ng tagiya sini, amo ang China Telecommunication Corporation. Kita mo may mga nagalagaw nito sa syudad sa Bacolod, nagapangita ka cell site, tilaban-laban, iyan ka dito, Telecommunity Corporation kapangita sila sa mong cell site sa mga barangay. Kada barangay ito, 2 ka cell site ang target nila na magbutang sa ila kagalingon nga communication or cell site. Kita mo sa may Puro Cruwas Barangay Tangop, hindi may ginakutkot na nga buho nga tani, tibsukan ka cell site, gintampukan liwat, kaya mga residente hindi sila gusto ay kasadyata na. Ini ni warning ni sa mga taga smart kag taga globe, kilala mangin maayo ang inyong serbisyo, espesyalmente sa signal. Ito may pandam na presidente sa inyo, na kung hindi maayo ang serbisyo nyo, islan ta kamo. Ay kasadya, no? Gintapukan ni wat da ang ginbuan nga tani, tibsukan ka cell site tower daw. On the other hand, may pandam ang atong sininga DILG Secretary, si Secretary Eduardo Anyo, sa mga LGU, masiling niya, hindi nyo pagpabudlay ang mga telecommunication representative kung mga unnecessary requirements o kung hindi malang importante, hindi nyo pagpunggi. Nagapandam siya sa mga taga-LGU kung may mga report nga may iban nga mga LGU nga nagapangayo 1 million para sa maintenance regulation fee kung nga ginatawag ay sadya tana, no?
ang mga private property nga ginapaligyahan sa mga pamilya sa LGU daw maminisubong ang ginatulok sakit sang aton nga DILG Secretary kag sang Presidente. Dan tawon ta. May gani kong damo Ako ko suggestion kay Presidente Duterte hindi lang pagkakasa kapag dulaan ang smart, ang globe. Kung gusto mo magsulod ang China Telecommunication Corporation ining dito ni pasudla para nga may choice ang tao Mas damo, mas mayo. Kaya tao mapili mo lang kung di nang mayo nga serbisyo. Dibla? Negosyo mo na. Bayad ba na taxes ang smart kag ang globe? Di lang tayo pagdulaa. Isa tuod lang, di ko madula niyang globe kag smart. Number 1 nga lang tawon ta. Ang mga tao nga arat na nagobra nga madulaan mo. Tutuod lang, hindi ka pagulpihon. Kada itsimpo kag tsansa. Ang globe kag smart. Kung may gusto kag luya kay pasulot, pasudla. At least may choice ang tao, di ba? Kung ang kilala ko pa niya, okay ginaya. Ang telecommunication. Na basta, hindi lang ang siniko. Pero ang siniko, na ba si i-privatize man, parehas ang basiwa. Bal David naman sila. Ay, puwerte. Nano mga bulo balita ka dapat nyo bantayan gikan sa aton sining nga mga patrol unit reporters. Balita sa Kapitolyo Provincial. Dalon ni aksyon na Brian Morden. Ang balita sa City Hall, dalon ni aksyon Dale Salazar. Si Councilor Ising Salanga nagklaro na hindi matuod ang impormasyon nga ginsaylo ang mga OFWs sa public school bangod sa delay nga bayad sang OWA sa mga tag-iya sang inns kag hotel. Klaro ho, nakaroon ni Councilor Ising Salanga sa interview ya kay sa interview ni Action Dale Salazar. Mga balita sa National PMA, Pilipinas kinanglan pabakuron ang contact tracing efforts. UP expert o UP expert, ginalantaw nga dako ang impact sa pagbalik sang modified ECQ sa Metro Manila sa kaso sang COVID-19 sa riyon. Sa piya kabahin Malacañang ginaangot sa kanta nga Les Miserables. Ang palayag ni Presidente Duterte nga revolusyon ang ginahimo sang medical community. Naging pagwa sa publiko ang isyo sa kakulangan sang healthcare system sa pungsod. Gami ato gani picture nga ginpagwa nga ang mga medical health employees kag staff nagasoksok sang kwan sa ila sining suit anti-COVID-19 nagahigda sa salug na yaman pati pa naman ipagwaon mo pa taguod nyo na natin hindi nyo na halana ka pa buwa na kagpalapta in the long run gobyerno mangyapon manabat da. Interior Secretary Anyo nagpaandan sa mga LGU sa Gilaligar, nagadelay sa mga plano sang telecommunication firms. Amo ni siling ko bag-olam la. Hindi niyo pag-delay siling sang DILG Secretary. Kaya basi ko manabat ka mo kay Presidente. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Unang report sa aton sa nga Patrol 2, Crosswind Patrol. Kamusta ang sitwasyon sa Metro Bacolod? Kadali sa paglibot-libot ni Action Jan. Laka mga report sa aton sa nga Patrol 2, aton sa Crosswind Patrol. Ari si Action Jan Diaz. Jan, mayang hapon. Jan, please kawin. Sunod ang
Patrol karon live kita mismo diri sa area naman sang Dalan Araneta going sa Mega Isano City diri kami sa Tubang sang manamit-namit ka mga litson ha. Nga ginapang plastal kay ginabaligya diri tigadong tao pero litson pero tinga bakla nayo. Pangit lang ha? Ha? Pangit lang da? Hindi pwede. Kuwait lang. Kakuwit man ko 500. Damo ka ba kalitson? Damo man ka bakal may mga salakyan na kalabanan Bawa? diri. Nga away na headlaw sila litson? Siguro, mga pinamablang ka mga bulan nga nagka-community quarantine nga enhance. O kung secure ban guro ni ginauhaw mo nakatilaw sa mga namit-namit ka naganagumo nga litson. Papang paborito yung gina? Amo, gina mo. Paborito ni Papa na mo sinibla nga sa kadamo sang putahe nga kusa sa mga birthday. Ang ginapangita yan lang litson. Yung kami litson siya okay na sa kuno mo. Okay na ibisan litson lang yan. Sold na siya. Oo. Dapat ko gali kontrolutin pa no kami naka-duty be. Dami ara ka man sa bilin na bi. Uluan port lang. Hindi, ang bako siya kontrolutin pa no kami nga naka-duty kayo na. Oo. Pang litson pa kami. Kay Police Captain Armelin Vargas. Oo, te. Birthday sa ni Ma'am Vargas mo. Ha? Birthday sa mo. Wow, kay Police Captain Armelin Vargas. Happy birthday. Di ba kasi ka papatsagaw? Okay, ang bako kaya siya maro kagid no. Kung mo gigibutang sa Facebook nga birthday mo subong. Gani man, oh. Sabi mo, hindi Di ko pa ka maabot, ha? nakakanto ka sa police station? Ay, gani, kayo ay nakakaina to sa ugto galing sa Losalo eh. Kung ito Oh. panyagaan nila kaya bali bawal Ato sa man ko mananita. ato man ko to kay na kay may bidding kay may magisa nagpabatsyag ba? Ano yung sa kayo doon no, yam sure kay bawal di ko no ang celebration kag mga gathering mo. Wala na bisan lapta kung galapta man ang pagkao magina problema ha? Amo na ganyan ba ko Di siya. ba? Ang pala sa kon, Dapat na paduluduguan ni Captain Vargas ang birthday na para nga magkalakaka sa mga sabid-sabid. di na patugo-tugo na sa kayo na. Ha? Ugto ko na patugo-tugo na to sa. Lechon. Ito may aragin ko no. Baw. Payo, kita ba na sa kon, kita lang tabuas. Nga buwas sa tani karon ni ba si lechon paksyo na nabuwas? O nag-birthday rest day sa Guruanay. Ha? O nag-birthday rest day sa Ha, birthday rest day para sa family. family danay. After sina sa mga men. So, unang men. Ha? Una pa mga Una gito lang men, no? Ti guro kikitay guro buwas taya. Ang balas ako nga kita ilang tabuas. Sige. Pero hindi eman ko papakaligtan. Oo, kaya ba yung ganit ako dito ko naman ay patol, boss. Ano nang gusto ya? Ano ko schedule, boss, ako sa giyati. I-remind na ka na. Miliban gida. O nga hindi ba gagalimtan? Basi lipat sa bla. Siguro ay kuno kabalo mga taga-barangay pa, no? Kung yung ibang tayo, no? Away kabalos kapitan guro. Gani, wagi kuno kabalos kapitan. Ano kabalos kapitan basi ko nakaamot pa. Gani man, gani kabalo pa pati. Si Kagawan Peter, basi ko nakabalo, basi nakamot pa sa kalitson. Kaya may lapay na siya ng babuyan niya. Ate, makuha ito kay posipos lang sa? No, Di mo, pwede pa man, boss. Kunamig niya subong, kay subong birthday mo. Gani man, kay tinatuon kay sa adlaw, no? Gani? Anyway, karoon na pato na rin kami sa may Golden Field. Oo. Ang Golden Field, doon na buhi-buhi na gitmana, no? Kay kadamo sa mga salakyan diri. Oo. Ako na bugat na traffic na rin may experiencean sa mga motorista nga naglabay karoon nga po. Okay. May traffic enforcer nga naka-assign reaction na rin. Kaya mo na yung lugar nga Pertigi kagotok ang traffic ko, kumo dikto mula sa may Lacson extension sa may Taytay. Oo. Ang Taytay kagin pictures sa Lacson Radyo Bacolod, doon na patugapo na kayo. Ay, may pato. Ay, tapos, dugay-dugay, patuguro ng construction. Kita na Dugay yung na mga to. salakyan. Oo. Dari na nagalabay, privado, man di pasero nga jeepney nga sa tong alihis, kaya nagidari nagalusot kung kaisa sa may Lacson extension. So, buong din nagit ka pa area sa Araneta. Okay. Hindi naman sila kayo kung maglabay, sinabi pa Lacson dito, maliko man sa Japon magsaysay. Diretso diri mga kagso. Mano rason kun nga ang dalan ang sang Araneta Monday afternoon. Lunes na Lunes mga kagso masuruko sa ko. Even labot kami diri sa may sa Araneta Alihis Road. Medyo abog at yung traffic. Importante na gagana ang traffic lights. Sa pala kung gaway kagana, iklan namin enforcer. May enforcer kaya. Ay kay controlled kay ara may enforcer sa may Golden Field. Traffic light paglabot diri sa area sang daan ng airport. Okay. Ason yun nga, mas na-manage ang gusto ang dalagan sa traffic ko mga kakson. Malay ka balik lang numero sa old airport at ang traffic light. Kaya primero, wala na numero mo. Ulitin ko ba, gin-construct nila nga tao. Good. Yan ang isa to ito nga naguba. Pagkitang sa Mernaes, na nila bago, ni Police Hotel Cornelio Sito Asibutse. Damo na rason ko nga, tanan na nga mga traffic lights Bacolod, Okay. na. Okay. Pero may haran ng dalan nga may traffic lights, ginapatay yung od, kaya nga
kamando na lang gid amo ni mga traffic enforcer kundi magwanta ang trapiko. Oo. Yung traffic danda karon subang sa lugar ni Police Captain Elmer Bonilla sa may backup 6 gagutok sa dalagan sa trapiko, especially ang pila sa masalakyan gikan sa may Libertada. Doon makaaksyon ang ruta sa may Bangga Kore Portiklaba sa pila sa masalakyan. Bugangan pag hindi medyo gagutok-gutok ng traffic gikan diri sa Kuling going sa area makaaksyon sang Sarina Heights Federation. Butok na. May mga salakyan na bingagikan sa may magsaysay. Oo. Nagalusot sa may Takuling para makalusot lapit kagapos. Hindi na magagwanta pa sa tumang kabugat sa dalagan sa trapiko. Oo. Sa area mismo mga kakson sang Danan Lacson. Ang sa may circumference, dito kapangalot gitulo mga motorista. Di na nga circumference. Ano ko sakop barangay Sa na? may Burgos, lugar circumference, bla. Sa Bilamonte? East, oo. Dahil na area, tigil na kabugat sa trapiko. So mga tao, nisgraan, sinatsimpuan giguro, kaginutok ang mga salakyan. Araw na. Perting kalabaw sa pila. Kung mo mo nagwa ining adlaw. Ano, giti sa bao nga daan, actually, like, basta mo sa mga peak hours, na busy mga adlaw, lunes nga daan. Gani. Kunti nga ang traffic situation, dra sa area mismo, sa Burgos Circumference Road. Pagkali ko maglabay ka naman sa Circumference Road, ang namin lang, kay para Burgos, para doon sa home site ng area, sa may Bangga home site, sa may Monte Libano, Circumference Road ng intersection point, drami traffic light. Dapat ang dalan, tayo yun ang biyahe sa mga motorista, pundo ka lang kumagtan kabis ang red light. Pero once kanimo na, nagisipit ang man mga kagson kay disiplinado man na mga motorista, nagalabay dra mismo sa amuman nga lugar, kung going ka naman Burgos Circumference Road, situation sa Gyapon, nagababilin, medyo malabalaba ang pila sa mga sinakyan gikan norte, padurong sur, vice versa, ina sa even getting south direction, palabot sa tubang sa Talatapan, dikto Congressman Greg Casataya, sa tubang balasang high strip, dra, lapit sa may entrance mismo, exit na siya sa City Government Center Makakson. Mayas pa to, gigan kami sa may barangay Sipania, mawalaan sa mga kakson na monruta, dahil kami naglabay sa may Bili Angela, lapit sa may Trinity, ng Skilahan. Nag-left turn kami dra, then napalulusot kami sa may gilid ng N3C, nadiretso kung hindi kami dikto sa dalaga sa trapiko, lapot sa intersection sa Conference Road mga kakson. Rasot yung basang pila sa basalang Victor Tubangan sang Kalanan, Victor. Chappy, sulod mo action dyan. Galayo ang inyong lagan, Chappy, signal mo. Balik ka si action dyan diya sa special com, ito nagalayo, ang dalagang sila distansya medyo choppy, kag medyo intermittent ang ila signal sa ila sining EU communication. Balik ka si action dyan sa special com. Action dyan, please come back. Yes, action Eric. Anyway, kaya ang patulaga rin na kami sa area sa Barangay Tangob. Ang Toyota rin namon katuan ining area balas sa Luisa Medel National High School. Namon ning burtuan kung sa regular pang transfer diri ang pila ka mga ginapa-quarantine la. Ang facility quarantine action Eric. So ari din sila gin-transfer sa area sa Barangay Tangob. Kay nagpa-deployment din isang police, no? Well, anyways, diri sa area sa Japon, sang Dalan Araneta, mga kakson, at ubang sa call center company, amuning area, diri nga do, madamo-damo, man ang mga aksidente, kinagiluntad kung kaisa, medyo madulog-dulog, mabing dalan, diri mga kakson, except subong, kaya may mga traffic light na nga nagagana, ginpang-install diri, ang ato naman nga mga otoridad, mga kakson, diri man mismo sa among lugar. So, pa mo na, ang pinagulong sitwasyon sa palibot sa Sulag Sambakor karong hapon, dahil sa, bako naman nga sitwasyon, kaya nga, kung tiniligtan nga si Mana, do halos bilog nga adlaw, o bilog nga si Mana, mga kakson, nagkatulot-talite, basta magkapunapon, karong nga adlaw ka namin sa aton panyempo, manayanayang panahon sa palibot sa Sulag Sambakor, mga kakson, wala sa nagatipon nga galom sa kalangitan, bot silingon do wala giniguro, patimaan, kagtani, hindi lang mag-ulan para makagulo ginawa man kaganggap mga kakson magulbugnaw lang siya pero at least no tawhay kag wala nagabuunok ang ulan mga kakson. Magay kung mag-ulan ti usa problema pakati ang mga customer ko sa palayo man mo. Tapos ang lapotsak ang kagang karaeng la mga kakson amo ginaisa kag ginaproblemahan diri basta gani magamo sining sitwasyon kung nagaulan-ulan pero kung amo sini naman mga kakson nga manay ang panahon hindi ginamo sila karami sang sempos pribot sang syudad amo man ning tawhay man kita mo na may gapang alakaton ang ibanti wala nagadala ipuli galing kay may ari di mga dalakpon kasi papangpang mga nagangkasanay nga wala barrier.
O galikitik na balo ka kung mga aksyon na Eric. Oo. Lain mo dikis ang may mga barrier gid lang. Mapalit ka niya kay gid diri sa area sa National Highway abi. Like Araneta, amo dagko masalakan galabay din na. Kung Okay. manabyan kas madagko nga mga bus. Oo. Tapos tingang ini na ali mapalit ang barrier mo, mailang kong barrier basi pati ka mga duwa dala sa disgrasya gid na. Alaban. Amo diri, biyari diri may anong kasanay la barrier. Why mo ko dudak pa na. Oo, mapalit naman na sang barrier. Gani, no? Anyway, mga aksyon naman ng pinasituasyon diri sa itong ginikamtangan, hari kita sa area sa barangay Tangob, Surad, sang Bacolod. Ini nga dalagan sang trapiko sitwasyon sa palibot sang Surad, ang sagyapon bugos man ginadulong sa inyo, sang Dr. Alfred Green Coffee. Atong tanan ng aksyon subong na hapon, basta mo walang tagibok sa Bacolod, Aksyon John Diaz, una sa na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat dyan, Diaz Live Report sa Patrol 2. Sitwasyon sang Bacolod. Ara sa subondira sa area sang Tangobo. Kay sa Lusidingo na nilang pila ka mga utod na ton nga napaidalom sa tawag nga quarantine. Balikan talaga rin si John kung may tiyempo kita sa natipo niya sining mga report sa atong sining pangalagad diri sa Action Report Afternoon Edition Lunes na presentation. May hapon dira kay Valencia Kinet nagapamati sa sato no pagi sa atong sining live streaming. Si Tatay Sixto Magbanwa dira sa Kawayan, kapamati man siling ni Primo Benito Magbanwa. Ayos! Sa ato siling pagbalik, report giga sa ato siling mga patrol unit reporters. Pagkatapos lang, sa aton importante nga mga pahibalo. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon.
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsan ano nga kaintangan, responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon.
sanitasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay. Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita! Action Reports Afternoon Edition. Balik diri sa ato sining nga pagpangalagad. Daga sinako sa muang sambuwa sa mga kwan, sa mga salakyan di sa ato sinipila ka mga intersection sa Metro Bacolod. Mo nagruwa salakyan sa bungaw. Daga ginutok ang mga dalanon naton di. Check na mga report na gikas sa ato sining nga mga patrol la unit report sa report ni Aksyon na Dave Salazar. Parte sining report nga si Councilor Ising Salanga nagklaro nga hindi matuod ang informasyon nga ginsaylo ang mga OFW sa public school bangod sa delay nga bayad sang OWA sa mga tagiya sang mga inns kag hotel. Ari ang report ni Aksyon Dale Salazar sa New Government Center. Aksyon Dale, may hapon, please come in. Action Eric, may rasang paglaro si Bacolod City Councilor Israel Salangang chair sa action team on returning OFW sa ang sa kahimtangan sa karon kon estado no sa mga returning OFW sa nga naka-quarantine sa mga inns o kon hotels diri sa may syudad. May nagagwa nga impormasyon Action Eric kay ni sila ang allegedly ginsaylo sa public school bangod sa ganaligar wala or delay no ang bayad sang OWA sa sining accommodation sining mga OFW sang syudad. Action Rex, Action Erica. Okay. Ang pagklaro din ni Councilor Ising, ang mga ginsaylo, amogin lamang ang mga asymptomatic nga nagpositibo sa COVID-19. At ang mga OFW siyang nag-undergo sa gihapon sa 14-day mandatory quarantine sa Hotel Akon-In. Nagpabilin sila sa gihapon, Action Eric. Sila sinitagsa-tagsa ka mga quarantine centers. Samo na to ang pagklaro ni Councilor Ising nga hindi related sa non-payment o delay nga payment ng OWA ang
pag-silo no sa mga positibo nga COVID-19 nga symptomatic o kung wala man sang sintomas nga ginabatyaga. Ang iya sini nga pagpathaga dugay na nino nga policy sa LGU sa syudad nga once nga mayara sang OFW nga nag-positive, ini sila ang silohon. Kuwaon sa isolation facility or kuwaon sa hotel o kun in kag silohon sa isa ka public school diri sa may syudad para bala hindi na maimpon or possibly maglakta pa ang COVID-19 kag malatnan ang iban man niya nga kaupdanan nga mga OFW action. So pero unta dil nga ini mga nabilin subong sa mga NCAG sa mo niya ang nagatapos-tapos na sa 14 days nilang quarantine. Correct, Action Eric. Samtang nagahulat man sang results sa ila sining nga mga swab test. So kung ikaw sa gilma magpositive, ito magina pa kayo magpositive ila siling nga result, automatic sa ilomen sa public school. Correct, Action Eric. Okay. Amo na siya ang policy no sang LGU sang syudad. Kung asymptomatic ka bala kung wala ka sang simptomas nga ginabatyaga, isaylo ka no sa public school kung medyo may ginaubo ka da sipon or mild or moderate nga sintomas. Ikaw ang saylon sa Queen of Mercy Hospital kag kung severe kung critical. Saylon ka naman diri sa may Corazon Ocsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Parang hindi na malatnan pang iban. Correct, Action Eric. Para at least wala hindi mag-impon ang positive sa mga OFW nga naga-quarantine kami nagakulat man sang ila sining nga swab. I don't know, Dale, kung may ka list sa mga hotel sa to, di nga may ara gyapon di nagapabiling nga mga OFW nga gahulat sang ila sining nga result kag 14 days quarantine. Almost, Action Eric, tanan diri nga in sa hotel may ara sang ginatiniran no kay hambal ni Councilor Ising at least 21 ka mga accommodation establishments ang sa karon may ara sang OFW. Action Eric, kay sinusiyati medyo bala puno-puno na no ang mga quarantine centers diri sang syudad ining mga Inskag Hotel. Rason, Action Eric, kamo siya kay everyday halos siya kadadlaw may naga-inabot no ng mga OFWs nga taga syudad sa Bacolod. Sa syudad hindi man makapamalibad kundi abi-abihon Action Eric ang kutob sa mga nagainabot ng mga OFW. In terms of pagkaon na din, so dahil wala problema? Wala problema, Action Eric, kaya muna siya ang hotel ang nagapreparar. Ang mula na ang ginahulat nila sa karon ang commitment sang OWA nga mabayaran ang ila sining mga unsettled balances sa mga Inskag Hotel. Kag amo na kun Dale? Ang awa, may ara pagin man mga balances ko lang mabayaran? Yes, Action Eric. May ara pa sang 25 million pesos nga balayaran. Oo, kay hindi lang ni Action Eric ang cover sa mga Bacolod ng OFWs, even ang mga Negrense man nga OFWs nga nagatiner diri sa mga Insur Hotel sa syudad. Ang awa man ang matabayad. Dahil kalaro, tag 25 mil ni, dala na ng Negros, di? Yes, Action Eric. Dala na ang Negros Occidental. Actually, 35 million pesos all in all. May 10 million pesos na nga nabayad ang OWA. Okay. Ginsegregate mo na sa kada hotel, no? So, may rapasang balance nga 25 million pesos. Nga mo itong makay na earlier ni Kong Greg, no? Nga nagkatag sa assurance. Ang OWA nga, subong nga si Mana, pagbayaran nila ang lasining nga balanse. Kaya hindi man napos, Action Eric, ang proseso sa gobyerno. Especially may mga documents nga kinahanglanan i-present ay submita. Ilabi natin kinahanglan may ning i-audit sa commission on audit. Ang ato na apil guro din sa mga OFW naton, even sa mga LSI naton nga hindi sila mangita sa mga namit kapag kaon ha. Action Eric. Kaya mga info ko din nga iban ko no, I don't know kung matuod ni nga galagaw ng info, nga iban ko ng mga OFW reklamo ko di sila mian sa pagkaon. Tulad Action Eric, Palarias na mo kung ano ang gin-serve ang menu sang syudad o mga DSSD workers natin nga mga cook sa iman na sa tanan. Hindi niya pala rin sa Action Eric nga isda tanan. Samo-samo ang iban karne, ang iban lain naman nga menu. So depende inako na ang mga menu of the day sang mga cook no sang DSSD. Libre ni Action Eric sa mga LSI natin. Unlike sa mga OFW sa hotel yung nag-prepare may chef ginayati. Ini mga LSI ang mga cook na sang DSSD ang nag-prepare Action Eric. Kag libre wala niya bayad ang ila sila nga pagtiner sa quarantine facility sa mga public school. Kung hindi kayo namian sang mino kami na namian, kaya pagwa mo tuloy kaon na. Ang Action Eric may ban nga nagpadulo, especially kung vegetarian or wala ay bigakaon karbe Action Eric, no? Kung
conscious kaya sumusay kayong lawas. Ang iba nagapadulong sila sininga maginikanan. Yes, ama na guro na. Ama na ilami mo guro dili padulong na lang sa isang nanamian lang nga pagkaon. Oo, kay mga actionary like mga Muslim dirabi wala nagakaon sang karne. So pwede sila actionary makan or pwede actually sila makan makapalayag no sa mga cook dira or mga nurses or barangay health workers nga kung pwede amo lang ni kay wala siya gakaon sa amunin. Pero muna ang ginambalta libre kay wala bayad ang mga LSI kay gina-quarantine kay gina-amuma diri sa syudad sa Bacolod. Amo na siling ko liwaton ko kumina nami ang ka mapagkaon niya sa uli pagwa niyo tuduin na lang kaon niyo. Correct. Gamay nga sakripisyo. Pero balikan nato na ang tingog ni Councilor Israel Salanga. No, not true. Ang issue na tayo sa Muslim ang non-payment is separate na siyang issue. Okay. Actually, hindi na sa non-payment, delay lang sa bayad. Okay. Naka-initial bayad na si OWA, pero dako pa isang balance sila. That's why nag-refuse na ibato ng ato niya mga hotels, ang iba niya mga hotels, sa OFW, kasi ayos lang sa isetlo na ni OWA ang ilang balahiran. Okay. Ang pag-transfer sa public school is a different thing. I-transfer na sila as required by our doctors, ikabalo ka nag-positive na sila sundil. Kasi nag-positive ka, ikahilo ka dapat sa facilities ng city. Tungod kay ang hotels, ang pension houses, ginbutangan sa saya para na yung mag-baton ng mga nag-ailabot ng OFWs, yung quarantine facility. Pero hindi na siya facility para sa mga nag-positive. So ang school facility, amo na siya yung target sa syudad, sa Bacolod, particularly ni Atty. Navero, bilang chairman sa quarantine center, para i-monitor ang estado sa atin yung mga OFWs. Actually, namatihan na ang tingog at magpatahag din ni City Councilor Israel Salanga. Update ko bagtagikan sa Bacolod City Government sa Dayang Action New Action dahil Salazar una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat din sa Salazar Report Live gikan sa New Government Center sa muna pagklaro ni Councilor Ising Salanga. Kung positive ka, baon ka da sa quarantine facilities kag saylo ka sa public school. Pero kung negative kaya, gawrat ka pa sa imo sining resulta sa swab test at the same time tapos ka sa imo sining quarantine days, kaya ka magapabilin sa in o kon hotel. So klaro na napapatag ni Councilor Ising Salanga. Magabalik ang inyo siri para tuturan, dugangan ta kato nga mga balita pagkatapos lang sa kato importante dugang man nga mga pahibalo. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo
sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing.
Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal. Ang balita! Action Reports Afternoon Edition. Wala ko ito panahon sa ito sa ipapalagat Action Report Afternoon Edition. Lunes nga presentation. Opo diri sa aton nga mga patrol la unit reporters in action nga napalagad karon nga hapon. Sa technical side, broadcast engineer Henry Spolgar with IT expert. Buros na si Sir El Rey Dutilios. Kay Action JM Biking. Transmitter control tower sa Balagay Talog sila sama ko si broadcast engineer Edward Balico. Sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Hinovaya, ang regular ninyong angkorman sa sininga palatuntunan. Talos na ako di temporaryo, pero kita karon 9:30 to 11 Action Night Patrol program. Ang mga greetings nyo bawi na ko karon sa Action Night Patrol. Ako naman si Action Eric Magbaroy sa salamat gid sa inyong nga pagpamati. Standby na sa Action Balita Evening Edition. Magasunod sa dili gid lamang madugay, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!